waste-to-energy technology ginakonsiderar sang Iloilo City Government bilang panibag-o nga PPP project. Kag culminating activity sang Technical Institute of Iloilo City para sa Livelihood Skills and Training Program, ginpatigayon subong nga adlaw. Ginakonsiderar sang Iloilo City Government ang posibilidad nga pagpatigayon sang waste-to-energy nga proyekto sa syudad sang Iloilo. Ini matapos makabaton ang lokal nga panguluhan sang proposal para sa Iloilo City Solid Waste Management gikan sa Metro Pacific Water. Ang nasambit nga proyekto ang ginapanan-aw nga masunod nga PPP project sang syudad. Suno kay Mayor Jerry Treñas, hindi na sustainable ang padayon nga sanitary landfill. Kag tuman kadako ang ginagastos sang syudad para lang sa soil cover. Eventually, kung sige-sige kita sanitary landfill, puno na sang basura bilog ta nga kalibutan. And it's not going to be sustainable, no? As I have said earlier in my previous interviews, kabalo ka mo bala nga para lang sa soil cover naton sa syudad, we need more than 50 million pesos. No? E bala nyo, ano ang engineered landfill? First, you have a liner which is very, very expensive. No? Ang liner na, do polyurethane na, tapos damol na, tapos ibutang mo na sa isa ka hektarya mo nga landfill. Tapos pagbutang mo sang liner na, ibutang mong basura. Pagbutang mo sang basura, i-compact nimo. Pagka-compact mo sang basura, ibutangan mo sang soil cover. Kung hindi kita magbutang soil cover, ang baho galabot na dira sa Mega World. Sa idalom sang waste-to-energy technology, sunugon ang basura agud maghatag o kon mag-convert sang kuryente. Kag ini nga teknolohiya ang ginagamit man sa iban nga pungsod, ilabi na sa Europa. Para kay Mayor Treñas, isa man ini nga solusyon sa problema sa basura kag sa dako nga galastuhan para sa pagmentenar sang sanitary landfill. Ang punta gini nga istorya, waste-to-energy is the way to go. It is being done in European countries which are very strict insofar as emissions are concerned. No? And I assure everyone that we will be very strict insofar as this is concerned. Dugang pasang alkalde, na ubra naman sang syudad ang mga tikang, kaangay sang composting kag recycling, apan tuman gid kadamo ang basura sa syudad. Rason nga ginakonsiderar ang iban nga pamaagi agud masolusyonan ang problema sa basura. Kag isa diri ang waste-to-energy technology. Nagpasalig man si Mayor Treñas nga magasunod sa anuman nga rekisito sang Department of Environment and Natural Resources, pananglit madayon ang waste-to-energy PPP project. Ginpatigayon subong nga adlaw ang culminating activity sang Technical Institute of Iloilo City Molo para sa Livelihood Skills and Training Program. Ginkalangkagan sang mga estudyante ang programa, bangod luyag na nila nga mauyatan ng ila sertipiko matapos ang 2-3 ka bulan nga training sa ila tagsa nga programa. Ang aktibidad may tema, sigasig at katatagan, kasama ang kasanayang pangkabuhayan, tulong sa kaunlaran laban sa pagsubok at paghamon ng pandemyang nilalabanan. Sa 297 nga nagraduar, 40 diri ang culinary arts, 43 ang basic bar management and food serving, 39 sa computer literacy, 32 sa cosmetology, 29 sa basic welding and fabrication, 38 sa reflexology, kag 51 sa emergency medical response. Tinutuyo sang TIIC nga makahatag sang kalidad nga trabahante sa syudad kag mangin sa bug-os nga pungsod. One of the most effective ways in order to adapt to the real work situation and contribute to the development of society is vocational education with programs that focus on the acquisition of skills, abilities, and competencies. Last February, we had the first batch of livelihood trainings conducted by the Technical Institute of Iloilo City. The program aims to provide learners
with opportunities to learn new skills which are potential sources of livelihood for productivity, self-sufficiency, and sustainability. The said program is believed to create a huge impact in the lives of the learners as they harness new skills necessary in the present time. Ginkilala man ang pila ka mga trainees nga Sanday Mary Chris Fernandez, Mark Christian Bernabe, Lady Rose de Tablan, Gary Boy Abellar, Hazelyn Mateo, Mary Road Aventura, Janelle Bico, Ariel Tabares, Edmar Belingan, Jenny Camille Cristales, Ruby Tabares, April Rose Hardinazo, Bryce Andrew Andaya, Sahara Mar Delgado, Charis Cabrillos, Mayan Valdevarona, Manzes Fargarita, Ruchel Habit, Ani Lintoco, Felix Octavio, Alex Siso, JB Pedregosa, Hezron Grapa, Nilmar Alonzo, Micah Gwyn Villar, kag Julian Lauron bilang mga outstanding trainees sang 2022 livelihood programs. Sa karon, ang Technical Institute of Iloilo City, kaupod ang Iloilo City Government, ang padayon sa pagduso sang nagkalain-lain nga programa nga maghahanas sang abilidad sang mga Ilonggo, kadungan sa pagbulig sa mga pumuluyo sa tunga sang pandemya. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.